Ang bulan sang Mayo, kinakabig nga bulan sang debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang pinakamatahom nga bulak sa bug-os nga mga kabulakan. Kita nga mga Pilipino gintawag sa isa ka titulo bilang Pueblo Amante de Maria, pungsod nga nagahigugma sing labi sa mahal nga Iloy. Sa aton pagpadayon sang tradisyon kag debosyon sang Flores de Maria, ginadala naton ang aton tagsa-tagsa ka mga pagpangamuyo sa tiilan sang mahal nga Iloy. Bit-bit ang tagsa-tagsa ka mga kabulakan nga nagalarawan sa isa ka madalom nga debosyon nga indi matupungan sa ordinaryo nga pagpahangop sa nagligad na nga mga henerasyon. Gani kabataan man, pamatanon, hamtong kag tigulang, ululupod naton nga pagkaselebrahon ang debosyon sang tagsa-tagsa sa aton sa mahal nga Birhen Maria sa Flores de Maria. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Iloy sang Dios, Iloy sang himpit nga paghigugma, Iloy sang mapag-on nga pagtuo, kag Iloy sang santos nga paglao. Bisan makasasala kami nga dako, nagapangalaba kami sa imo, nga imo kami hatagan sing mga bugay nga amon kinahanglan sa paghiwat sing maayo sining imo nga Flores. Tinluan kag himpiton mo o Senyora ang amon kalag, agud tumanon namon sa gihapon ang mga nahanungod sa sining bulan nga ginahalad namon sa imo kabay pa. Litania sang mahal nga Birhen. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kristo dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo pamatii kami. Kristo pamatii kami. Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. Dios nga Anak, manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Iloy nga Santa sang Dios, igampo mo kami. Santa nga ulay sang mga ulay, igampo mo kami. Iloy ni Kristo, igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga Birhen, igampo mo kami. Iloy nga wala sing kasawayan, igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang, igampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang manunubos, igampo mo kami. Iloy sang simbahan, igampo mo kami. Birhen nga labing butanan, igampo mo kami. Birhen nga talahuron, igampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, igampo mo kami. Birhen nga mahinuklugon, igampo mo kami. Birhen nga salarigan, igampo mo kami. Salamin sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, igampo mo kami.
Suludlan nga espirituhanan, Igampo mo kami. suludlan nga takos sang kadungganan, Igampo mo kami. suludlan sang dungganon nga debosyon, Igampo mo kami. Rosa Mystica, Igampo mo kami. Tore ni David, Igampo mo kami. Tore nga Tiposo, Igampo mo kami. Balay nga Bulawan, Igampo mo kami. Arka sang Kaligunan, Igampo mo kami. Ganhaan sang Langit, Igampo mo kami. Bituon sang Kabugwason, Igampo mo kami. Ikaayo sa mga masakit, Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. Reyna sa mga Angheles, Igampo mo kami. Reyna sa mga Patriarkas, Igampo mo kami. Reyna sa mga Propetas, Igampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles, Igampo mo kami. Reyna sa mga Martires, Igampo mo kami. Reyna sa mga Confesores, Igampo mo kami. Reyna sa mga Birhenes, Igampo mo kami. Reyna sang tanan nga mga santos, Igampo mo kami. Reyna nga panamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion, Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit, Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, Igampo mo kami. Reyna sang paghidain, Igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, Maluoy ka sa amon. igampo mo kami, o santa nga iloy sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanaad ni Kristo. Pangamuyo, o Dios, tungod sang kabuhi, kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga anak, ginago mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Santo Rosario ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabay ang bulig nga Dios nun magpabilin unta sa aton. Amen. Kabay ang mga kalag sang tanan nga mga tumuluo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa pagidait nga dayon. Amen. Kabay ang bendisyon sa makagagahom nga Dios, Amay, Anak kag Espiritu Santo magpanaog ka magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Hello mga Catmates! Ako si Father RJ, kag kita nagapadayon na naman sa aton istorya sagrada. Sa sini nga adlaw, ang aton leksyon kag istorya amo ang tuhoy kay Adan kag kay Eva nga gintabog pagwa sa paraiso. Nga aton mabasahan sa libro sang Henesis, Kapitulo 3, versikulo 15, tugtog 24. Ginpamatbatan sing mabugat sang Dios ang sala ni Adan. Gani gintabog siya kag ang iya asawa sa paraiso. Apang ang Dios naghatag sa ila sang isa ka matahom nga panaad. Karon ang Dios nagsiling sa manog, bangod kay imo ginpanulay si Eva. Sumpaon ka sang tanan nga hayop kag sapat sang duta. Magakamang ka kag magakaon sang yabok sa bilog mo nga kinabuhi. Ibutang ko ang dumot sa tunga mo kag sang babayi, sa tunga sang imo anak kag sang iya anak. Dugmo ko niya ang imo ulo kag buntugon mo ang iya tiil.
kag nagsiling siya sa babayi, dugangan ko ang imo pag-antos, sa imo pagbusong, kag kasakit sa imo pagbata. Apang handumon mo ang imo bana, kag siya magagahom sa imo. Kag nagsiling ang Dios sa lalaki, bangod kay nagpasugot ka sa imo asawa, kag nagkaon ka sang bunga sang kahoy nga ginasiling ko sa imo nga indi mo pagkaunon, ang duta pakamalauton tungod sa imo. Magapangabudlay ka sing tudo sa bug-os mo nga pagkabuhi, agud makapatubas ini sing tuman nga pagkaon para sa inyo. Ang duta magapatubo sang hilamon kag tunokon nga mga kahoy-kahoy, kag mapilitan ka sa pagkaon sang mga hilamon sa latagon. Kinahanglan magpabalhas ka kag mag-obra sing tudugid, agod makapatubas sing pagkaon sang duta. Tugtog magbalik ka sa duta sa diin ka maghalin, kag ginhimo ka halin sa duta, kag sa duta ikaw magabalik. Gintabog sang Dios ang tawo pagwa sa paraiso, kag sa nasidlangan sang katamnan sang Eden, maginbutang siya nga mga sapat nga may mga pakpak, kag nagadabdab nga espada nga nagabalabag sa tanan nga alagyan, agud nga wala sing may makapalapit sa kahoy sang kabuhi. Pamalandong, bangod sang ila mabugat nga kasalanan, si Adan kag si Eva gintabog pagwa sa paraiso. Didto sa kalibutan sang kabudlay, kapiot kag pag-antos, ang tanan nga kalisod kag kasakit nga aton pag-aantuson sa aton kinabuhi, amo ang mga bunga sang pagkamalalison ni Adan kag ni Eva. Daw ano ka makangilidlis ang bunga sang sala, mga kauturan. Tungod sa isa ka sala, ang mga anghel nahimo nga yawa. Tungod sa isa ka sala, si Adan kag si Eva gintabog sa paraiso. Ang isa ka sala nga mortal makahulog sa isa ka makasasala sa impyerno nga wala sing katapusan. Gani kita nagasambit, o Diyos ko, paano ko ikaw mapasalamatan sing lubos? Sanglit kay imo ako gintugutan nga makapadayon sa pagkabuhi, kag wala nimo ako ginhulog sa impyerno pagkatapos ang akon una nga pagpakasala. Indi na ako magpakasala liwat, o ihatag sa akon ang mga luha sang paghinulsol, agud tangisan ko ang akon mga sala sa adlaw kag sa gabi. Hatagi ako sing grasya sa pagdumot sa sala, agud ikaw lamang ang alagaran. Higugmaon kag agud malikawan ko ang imo kaaking. Mga utod, ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Si Adan kag si Eva nga gintabog pagwa sa paraiso. Balasahon gikan sa libro ni San Lucas. Sang pagkabati ni Maria sang ginsiling sang anghel, natubla gid siya, ka nagpalibog kung ano ang kahulugan sang ginghambal sang anghel. Nagsiling ang anghel sa iya, "Indi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon magabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus." Si Maria nagsabat sa anghel, "Ano ang pagkahimo sini, kay ulay ako nga babayi?" Ang anghel nagsabat, "Ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini, ang balaan nga bata matawo sa imo, pagatawgon nga anak sang Dios." Si Maria nagsiling, "Alagad ako sang Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon, suno sa imo ginasiling." Ang Ebanghelyo sang Ginoo.
pamalandong. Wala nagbiya ang Diyos sa tao sa piyak sining iya pagpakasala. Bisan nga ara na ang tao sa sagwasang paraiso. Padayon siya nga ginabantayan kag ginaagubayan sang Diyos. Saksi sini ang mga nagkalatabo sa daan nga sugtanan, ilabi na gid sa mga istorya nanday Abel, Noe, Abraham, Isaac, Jacob, kag Moises. Ang kapupunan sang saad sang Diyos nag-angkon sang katumanan sugod sa pagpanagna ukon prophecy ni Isaías nga propeta nga may isa ka dalaga nga magabusong kag ang bunga sini pagatawgon nga Emmanuel nga kun sayuron ang Dios nga kaupod naton. Si Maria nagpamangkot sa anghel kung paano ang isa ka ulay manging isa ka iloy. Ini nagapakita sang iya pagpakamahal sang iya pagkaulay kag pagkaputli sa malipot nga pulong siya Immaculada. Gimpanamkon siya nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Alagad ako sang Ginoo, kabay nga matuman ini sa akon suno sa imo ginsiling. Si Maria naghatag sang iya bug-os nga kagalingon. Ang iya hoo nga may pagtuo kag katampad. Gani ang pulong nanging taho kag nagpuyo sa tunga naton. Sa amon
katapusan nga pangamuyo. O langit nun nga amay sa amon paghalad sa imo, sang sining adlaw sang Flores de Maria. Itugot nga amon man mailog ang mga panimuot sang mahal nga iloy sang Dios. Itugot man nga sa amon tagsa-tagsa kapag pangginawi kag pamatasan, kami man mangin matahom nga mga bulak para sa iban nga katawan. Ginapangayo namon dinhi sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.